2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 5 kay nasang aga nga weather update sa pag-asa, ang easterlies nag-afekto gyapon sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, may mga bahin nga mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan bangod sang localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtub makanay nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa namagad na nasidlangan ang mga luntad sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Ang temperatura matyaga naman sa 24 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:32 sang aga, magatunod naman karon alas 6:14 sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, preparado na ang syudad sang Bacolod sa pagbaton sa mga locally stranded individuals o kung LSIs nga magapauli sa tiyon nga mal-lift na o kung makakas na ang suspension sang LSI trips. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, chair sang action team on returning non-OFW residents. Sa karon may kapin isa kagatos ka may LSIs gikan Cebu, kagapin isa kagatos man nga LSIs gikan Metro Manila ang nagpakigangot sa iya talatapan sa tuyo nga makapauli sa Bacolod. Isa karon sa problema ang inalantaw ni Rojas amo ang delay nga pagguwa sang resulta sang RT-PCR test sang kapin 300 pa ka mga LSIs nga nagapabilin sa quarantine center sang syudad. Sunod kay Rojas ang ini nga mga LSIs ang ginkuhaan sang swab specimen sa katapusan nga semana sang Hunyo, apang tudtob karon wala pang resulta sang test gikan sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo kag Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay City. Nagalaom si Rojas nga sa karon nga semana magwa na ang pending nga mga test results para ma-clear ang mga quarantine center sa syudad kag makapatigayon sang disinfection. Sige, kami gyapon baton sang mga requirements ang aton nga LSI no, wala man ay naguntat ever since ang travel ban no. Ginakulit lang namo ang tanan-tanan nga names no, kay in the event nga i-lift na nila ang ban, pwede na ko dayon ka request ang travel authority from the PNP. Ang kabahin sang pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Magahulat naman ang Negros Occidental sa panibagong nga anunsyo sa National Interagency Task Force angot sa plano nga pagkakasna sang suspensyon sang biyahe sa mga locally stranded individuals halin sa syudad sang Cebu, Iloilo kag Manila. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Provincial Incident Commander Dr. Jonathan Lobaton nga ang mga impormasyon nga nagagwa angot sa plano nga pagbukas na sang biyahe para sa mga LSI sa karon nga adlaw, Hulyo 9, ang wala pa sang kasiguraduhan tungod wala pa man nakalabot sa duha ka semana ang inadlaw nga ginabasehan. Dugang pa ni Lobaton, ang probinsya nagbase sa Hunyo 28 nga anunsyo ni Defense Secretary Delfin Lorenzana angot naman sa suspensyon sa pagbiyahe sa mga LSI. Sa piyak nga bahin ginklaro naman ni Lobaton nga naka-schedule na ang sweeper flight gikan sa Manila nga nagabot sang Hunyo 29, rason nga ginakomodar na lamang sang probinsya sa piyak nga nag-epektibo na ang suspensyon. Natapos na sa Department of Social Welfare and Development, Region 6, ang Social Amelioration Program payout sa initial batch ng additional families. Ini ang ginpatigayon sa itong Hulyo 3 sa 21 ka mga pilot local government units sa Western Visayas. Sa virtual presser sa TSWD kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre, 17,937 ka mga beneficiaryo ang natagan sang tag 6,000 pesos kada isa, nga may total paid amount nga 107,622,000. Sunod kay Macapobre, wala malabot sa ila ahensya ang target nga 19,150 nga dugang nga beneficiaryo sa initial nga batch, bangod pila sa mga ini ang wala makakadto sa mga payout centers. Target sa TSWD nga matigaan ang sa payout sa 147,538 ka mga additional families sa bilog nga Western Visayas.
101,439 naman ka mga 4-piece cash card holders na nakabaton sa second tranche sa Social Amelioration Program sa syudad sa Bacolod kag Iloilo. Sa virtual presser sang DSWD kahapon nga adlaw ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre 90,500 ka mga benepisyaryo ang halin sa Iloilo nga may amount paid nga 420 milyones pesos 825,000 kag 10,939 sa Bacolod nga may amount paid nga 50,866,350 pesos. Ining may total paid amount nga 471 milyones pesos 690,350 pesos. Sino kay makapobre ini nga benepisyaryo among Pantawid members nga may cash card kag nagkabaton sang 4,650 kada isa. Ginklaro ni makapobre nga hindi 6,000 ang ginahatag sa mga benepisyaryo nga Pantawid members bago nagabaton na ang mga ini sang health kag rice subsidy kada bulan. Liwat nga ginpanugyan ni makapobre sa mga benepisyaryo nga non-Pantawid members nga maghulat sang pila ka adlaw bangod ginatinguan pa sang ahensya nga mapadali ang pagpanagtag sa ikaduha nga tranche sang SAP. Magapatigay naman si Councilor Wilson Gamboa Jr. sa public hearing angot sa average billing kapag saka sang balaran sa tubig sa Bacolod City Water District karon nga aga Huwebes. Suno kay Gamboa, ang hearing ang patigyunon matapos nga may ginaprubahan nga resolusyon ng konseho nga nagapangabay sa management sang Basiwa nga ipatag ang pagsaka sang balaran sa tubig. Duha man ni Gamboa, base sa iya ihibalo ang water bill sa tong Marso, Abril kag Mayo, agin base sa average billing kasunod sa community quarantine, nga ginpatuman kag ang June nga billing ang may tuman kadako nga pagtaas. Una nga napangayo sang pasaylo ang Basiwa bagon sa sala nga billing sang Hunyo, bangod sa adjustments sang billing system sa tion sang enhanced community quarantine period. Suno pa kay Gamboa, sa hearing iyaman usisahon ang update angot sa Bacolod Bulk Water Project, ang joint venture project ang issue angot sa estado ni Director Eduardo Ravena. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahayag naman ni Bacolod City PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga 30 ka mga naglapas sa basic health protocols ang ginpasakaan sang kaso. Sunod kay Pico, 30 ka mga ginpasakaan ang kalakip sa malapit 5,000 nga violators sa ginapatuman nga health protocols, kaangay sang social distancing, pagsuksok sang face mask kag curfew bilang precautionary measures batok sa COVID-19. Dugang pa ni Pico nga sa karon iya ginahulat ang kopya sang ordinansa sang syudad agud basehan sang penalidad sa nabilin nga malapit 5,000 nga wala pa napasakaan sang kaso. Ginasaad sa ordinansa sang Bacolod nga sinuman ang madagpan magabayad sang 200 pesos para sa Bacolod residents kag 8 ka oras nga community service, samtang 300 pesos naman sa non-Bacolod residents kag 8 ka oras nga community service. Wala naman sa selebrasyon si Mayor Evelio Lunardia sa kadlawan sa buwas nga adlaw Biyernes, Hulyo 10. Suno kay Lunardia, tinilekdan nga mga tuig, masami nga nagapatigaw ni Nisang Kaywatan sa yakadlawan upod ang iya mga pamilya, himata, mga supporters kag barangay officials. Apang bangod sa COVID-19 pandemic, sa unang ation, wala sang selebrasyon sa kadlawan sang alkalde, kundi mayara lamang sang pribado nga birthday observance. Ginkalipay ni Lunardia nga nagdungan sa kadlawan ang pag-operate sang Level 3 Biosafety Molecular Laboratory sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod naman kay Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sang CLMRH, ang PETSA sa pag-operate sang Biolab ang natabuan lamang nga nagtupa sa kadlawan sang alkalde kag wala ini ginhungod. Hindi man kami mag-celebrar, ma-observar lang kami. Lain ang kaimtangan subong eh. Whereas traditionally, we celebrate it together with our friends, relatives, and supporters. Sa subong, mapaiway lang kita anay. Sa katapusan nga balita lokal, nagaprepara na ang Negros Occidental District Jail para sa ila 29 katuig nga anibersaryo sa maabot nga Biyernes nga may tema mahusay na pamamahala ng piitan matatag na kabalikat sa pampublikong kaligtasan. Sunod kay NODJ Jail Warden Chief Inspector Norberto Mesiano, sa piyak sang pandemya ginaatubang tugas sa pagpamahog sa COVID-19, isa ka virtual anniversary celebration ang paghimuon sang Bureau of Jail Management and Penology sa Bugos nga pungsod. Dugang pa ni Mesiano pagi sa virtual activities nga ginplastar sang BJMP National Headquarters. Sa gihapon ginapatuman sini ang lockdown sa ilahanay sa sulod na sang 110 ka adlaw base sa pagsulundan sa quarantine protocol sa Department of Health kag COVID-19 Task Force Advisory sang BJMP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:22.
Kag para naman sa complete management sa imong mga liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kama ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga nagapangapay mga kaaksyon, ang black coffee aton nirekomendar sa inyo. Kag kung black coffee gani, Dr. Alfred's black coffee with no sugar nga man. Amo na siyang black coffee nga may mangosteen. Kadamo sang yes ni nga mahimo nga benepisyo sa aton ikaayong lawas. Ginapanubo ang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Ginapanubo ang risgo sang diabetes. Likaw kita sa colon cancer kay natinluan niya aton colon o kontinae. Kag nagabulig pa sa aton nga weight loss. Friendly pa nisa sa aton nga atay, kadamo gid sa benepisyo basta black coffee. So kung black coffee, Dr. Alfred's black coffee with no sugar, nagaisanon nga black coffee nga may mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's black coffee with no sugar ka na with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Pilipinas makigbahin sa clinical trials para sa COVID vaccines. Samtang masobra 200,000 ka estudyante alin sa pribado nga mga eskwelahan nagsaylo sa pampubliko nga eskwelahan. Ang mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran.
Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampubliko, Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:29, detalye sa mga balita nasyonal. Makigbahin ang Pilipinas sa clinical trials para sa 5 ginakabig nga candidate vaccines batok sa COVID-19 matapos na aprubahan sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Sunod kay Dr. Nina Gloriane, ang head sa expert panel angot sa vaccine trials sa Department of Science and Technology, nga ang clinical trials, kolaborasyon sa 3 ka vaccine developers halin sa China kag duang halin sa Taiwan. Doang pa ni Gloriani, ang mga vaccine developers ginalakipan sang Sinovac Biotech sang China, Chinese Academy for Science, Guangzhou Institute of Biomedicine and Health, kag Sinopharma Wuhan Institute, kag Beijing Biologicals Institute. Samtang ang vaccine developers alin sa Taiwan amo ang Adimmune Corporation, kag Academia Sinica. Palayag pa ni Gloriane nga sa karon ginakompleto ng tanan nga regulatory requirement agud handa ng gobyerno para umpisahan ang clinical trials. Ginpahag naman ni Senator Joel Villanueva nga kulang sa epidemiological surveillance ang gobyerno kag ini ang klaro nga indikasyon sang kapalpakan sa paghimo sang tikang batok sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Villanueva, ang kumpiyansa sa mga negosyante nga mabalik sa maayong ekonomiya sang pungsod nakasandig sa pamaagi sang otoridad sa pag-address sang COVID-19 crisis. Dugang pa ni Villanueva, hindi pag-isugal sa mga negosyante ang pagbalik sang operasyon kung may posibilidad nga liwat magpatuman sang lockdown. Parehag pa ni Villanueva nga mabutang sa alang-alang ang ekonomiya kung matabo ini kag liwat nga maapektuhan amo ang mga trabahante. Ginpahayag naman sa Department of Education nga masobra 200,000 ka estudyante alin sa pribado nga eskwelahan kag state universities and colleges ang nagsaylo sa pampubliko nga eskwelahan sa pagbukas ng klase. Sa online press conference, ginpahayag ni DepEd Undersecretary Jesus Mateo nga 250,539 ka estudyante ang nagsaylo sa pampubliko nga eskwelahan. Sa amo nga kadamuon, 148,852 ang elementarya, 69,851 ang junior high school, kag 26,138 ang senior high school, kalakip na ang 5,698 nga non-graded learners with disabilities.
Ginapakita man sa enrollment data sa DepEd W8 nga ang total number sa enrollees para sa pagbukas ng klase naglambot sa 18,871,245 sa bilog nga pungsod halin sa kindergarten pakadto sa grade 12. Lakip na ang alternative learning system kag non-graded learners with disabilities. Ginpanumdum ni Senator Bongo ang mga local government unit nga gamiton sang hustong ila sin Special Education Fund matapos manawagan ng DILG sang bulig para sa DepEd sa pagpreparar sa liwat nga pagbukas sang klase. Ginpasiguro ni Go nga magamit tubtob sa ulihi nga sentimo sa ang pondo para sa new normal education. Una nga nanawagan ng DILG kag LGUs nga suportahan ang DepEd sa pagpatuman sang panibag-o nga sistema sang pagtudlo paagi sa paggamit sang SEF para man sa ilang nga mga lokal nga programa sa edukasyon. Sa naibaloan, ginaduso ni Go nga mapalawig pa ang paggamit sang SEF ilabi sa dugang nga benepisyaryo kon benepisyo sa mga manunudlo kag mapaayo ang sistema sang edukasyon. Ginpahayag naman ni Senator Vicente Soto III nga hindi dapat magintrahan sang gobyerno ang balita kag editorial content sang kada media firms magluwas kung nakahimo sang grave violations. Ginpahayag sa senador nga hindi dapat pagindrahan ang balita sa kada media firm, ilabi na ang sa editorial, bisan pa ang ila opinyon mahimo nga sala o kung wala nagapabor sa gobyerno. Sunod kay Soto, hindi na dapat mag-intra ang gobyerno sa trabaho sa media, magluwas na lamang kung may nahimo nga sala nga lapas sa kasuguan. Sa piyang kamahin, wala naman nagkomento si Soto angot sa nagpadayon nga deliberasyon sang franchise application sang ABS-CBN nga broadcast operation naguntat matapos nag-expire ang 25 katuig nga franchise sang nagligad nga Mayo 4. Ginbulgar naman ni Senate President Vicente Soto III nga mismo si US President Donald Trump wala nagpabor sa desisyon sang US State Department nga kanselahon ang US visa ni Senator Bato de la Rosa. Sunod kay Soto, ining paglaragway ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya pag-istorya kay Trump kag dugang pa ni Soto ining rason kon nga wala na siya natingala sang ginpahayag ni de la Rosa nga mahimo na ibalik o kon i-renew ang iya visa tungod mismo si Trump ang wala nagpabor sa desisyon. Una diri ginpahayag ni de la Rosa nga nagtawag sa iya ang US Embassy agud ipahibalo nga mahimo na ini maka-renew sang US visa nga gin-cancel nagligad nga tuig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inabong posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinaga sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga nagaproblema sa mga bukol-bukol sa lawas, sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant, maginom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man na sa sa Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Dr. Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag sa problema natin sa allergies, ang MyDC, ang alkaline nga vitamin C na may mataas ining antihistamine properties, nagapanubo ini sang histamine level sa atong lawas para makontrol ang allergies. Kag sa mapilas nga daw kadugay mag-ayo, mag-MyTC na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para mas epektibo pagid ikombinar ang panginom sang MyTC kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga balita international, sports, showbiz, balita special, kaiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Sa detalye na sa Balita International, ginpasira sa Chinese authorities ang pila ka tourist spots sa Chinese region sa Inner Mongolia mangod sa kaso sang bubonic plague nagligad nga semana. Ang kaso na diskubrihan sa Bayanur sa northwest capital sang Beijing. Naibaloan 5 ka scenic points ang ginpasira mangod pila lang ini sa makabig nga infected area. Ginpasiguro naman sa mga otoridad sa Inner Mongolia nga ila ginapatuman ang istrikto nga pagsulundan, ilabi na ang pagpasiguro nga wala sang may nagapakaon o kung nagahikap sa nga mga persona sa mga kasapatan, agod malikawan nga maglapta kag magdamo ang mga sapat nga nagadala sang virus. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag sa Department of Finance nga manageable kag affordable ang utang sa Pilipinas bilang pondo sa COVID-19 response. Sa Pre-State of the Pre-State of the Nation Address sa forum, ginpalayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez nga natunan pa sang gobyerno ang paghulam sang tubtob 50% sang gross domestic product, mas mataas pa sa 39% ang utang sa GDP ratio sa tuig 2019. Sunod kay Dominguez, magamay ang interest rate sang utang sa Pilipinas sa rason nga nagaplano sila nga mag-utang sang 50% sang GDP. Dugang pa ang repayment ang magikan sa buhis sa mga masunod nga tinuig. Ginpalayag sang tiglikom nga nagapadayon nga health crisis ang nagduso sa gobyerno nga magulam sang 1.22 trilyones pesos umpisa sa tuig Enero tubtob Abril sini nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 50 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 57 centimos, samtang ang Hong Kong dollars may baylo karon nga 6 pesos kag 39 centimos. Sa ato
naman nga balita entertainment, Action Boy, nagtingob ang puwersa sa Climate Change Commission kag ang Oscar M. Lopez Center agod dilansar ang Klima Film Festival. Sa online press launch, ginpahayag ni CCC Commissioner Rachel Ann Herrera nga target sa festival nga mapakita ang creativity sa mga kabataan pagi sa paghimo sa mga short films. Sentro sa short films amo ang resulta kag paano nagakaapektuhan ang tanan mangod sa climate change. Ang mga pamatanon edad 16 to 22 ang mahimo mag-intra sa nasamit nga festival. Dugang pa ni Herrera paagi sa short film mapakita sa mga pamatanon nga nag-intra ang pagpanghangkat kag krisis dala sa climate change. Sa balita sa patay sa sports, natalana nga pag-example si PBA Commissioner Willie Marshall sa mga coaches kag team managers kana buwas nga adlaw Biyernes para talakayon ng guidelines kag protocols nga patuman sa pagbalik sang team practices sa masunod nga semana. Sunod kay Marshall, iya ipahangop sa mga coaches ang measures nga inhatag sa Interagency Task Force matapos ginapoblahan ang pangabay nga magkapatigayon sa training. Madumduman nagligad nga semana ginpanugutan sang IATF ang PBA nga magbalik na sa team practices. Ginpalayag man ni Marshall nga sa Sabado may board meeting nga pataguyunon kaupod ang PBA governors. Naibaluan anong pagid lamang sa team practices ang ginpahanugutan. Balita espesyal! Alright! Happy Webes, Action Boy! Yara ka magaling nga energy nga mo? Hindi, alright lang na iya. Alright. Ang energy, Doral Nation na iya. Ang alright, nasa idinatics lang. Short but simple. Ano naman? Okay. Short but precise. manageable. Manageable and affordable. Ano? And affordable. Ang tanang isang Pilipinas. Pero importante, manageable kag affordable. Gyapon. Sa ato nga balita, Special Action Boy. Tan-tananan. Ako na ng earrings, beautiful. Ano na sa daw apat-apat man na? Apat-apat? Apat lang na ha? Pila na kabilog? Ya kay 6 na siguro. Daw bulak sa apat-apat, no? Bakala ka mo kayo si Dorel. Si Dorel kabligyan. Oo, true. Diba, mongga? Yung baligyan niya ko kasi, sir, mabakal ka. Ano nun ko, ina? Ay, para tani Paris, tadi subong ho. Ay, na? Na imo yaman. Sige. Why na sa mga kuhan nga daw, may mga sungay, may mga amo na. May ara eh. Si Action Dorel pa yung kompleto na iya. Ita, karon no. Sa aton nga balita Special Action Boy, mga mga dapat likawan nga kaunon antes magtulog. Una Action Boy, likawan nga magkaon sang baboy, baka kag mga fats, mga taba ko na Action Boy. Mamoy makamanding. Mamoy. Mamoy Diyan, hindi ka magkaon sa mga karne nga start sa letter B. So, anong panyapon mo gina? Mamoy. Mamoy. Anong sabaw mo? Nang linaga nga money. Nga maka. Pero M lang, pero sang manok. Mamoy, maka. Ano na yaman? Yung pala maalam na naging yung Pinoy. Kaya ti, budlay ko na Action Boy, tunawon sa chan. Kaya ti, magapagwa pag ini siya sang damo nga acid sa chan. Kag ti, kabudlay, pilit, matunaw, bala, that's why pagkaaga mo, nga suka-suka ka dira. Kaya ang balakang gabi, way ka trabaho ang aton nga kuan mo. Gapahuway. Gapahuway ang aton nga mga mga digestive system, mga mga gapahuway man sila. So hindi ka way ka function mayo, so hindi matunaw ang pagkaon. Budlay. That's why gani ang iban nga advice before 6 PM kaon ka na. Kaya kung gatulog ka like 8 or 9 PM para tsaktuhan. Pareho sa aton nga gatulog tatag 1 2. So makaon tayo pwede mga pwede siya. Midnight snack na actually eh. Ay kadua Action Boy, likawan. Hambal din nila mga pagkaon lang nga likawan antes magtulog. Pero may iwasan sobrang busog kuno ti pagkaon yan. Cancel. Charot. Ito dapat hambal nila ko ng Action Boy. Eat breakfast like a king, lunch like a prince, and dinner like a poor person. Amo na ako ng Action Boy. Eat like a king. Or like a Viking. Like a Viking, lunch like a prince, and dinner like a poor person. Kaya pinaka-importante gid Action Boy ang breakfast. Kay break the fasting. Amo na ko no. Fasting. Kay bilong nga 24 hours wala kada sang may ginakaon. Wala may ginagaling ang imo nga chan. That's why nga importante gid ang breakfast. Kaya para man sa energy nimo for the whole day. True energy, Doral Nation. Amo na siya. Kita mo si Doral pero teng energy kaya alas 4 lang ka pamahaw na sa iya. Amo na siya. Ang ikatatlo Action Boy
antes magtulog, likawan ang magkaon sang kahang, kaangay, ti syempre sang... Kung gabi na, ha? Oo, kung gabi na, likawan magkaon sang kahang. Ti syempre, kabalo naman kita kung ano ka, mga, bisan pa kuno Aksyon Boy, mga black pepper, mga katumbal, mga hot sauce, kay mga curry. So, likawan na siya. Kay ang spicy food, kung gabi kuno Aksyon Boy, gapahapdi na siya sang imo nga sulok-sulok. Ti, kung may arak pa kuno pagtuon sa Australia, nga nagapakita kuno nga ang tawo, nga hilig mag-sausaw, or mag-consume sang hot sauce kag mustard, hindi makatulog kung gabi. Ay na? Okay. So kung gusto mo magpulaw ka, hindi na sa katulog kung gabi, kag katubuan na sa ano ganing iyasang mga kahang na nga masakit din. almorans. Siya almorans. Agi pa social ko lang gani, almorans. Ang Jo Marie Almoranas. Arigid Aksyon Boy, para ginisimo, liwkawan ko nung pag-inom sang alcoholic drinks. Alikawan. Ang iba niya ginahimo na Tingnan isa kayo pantulog. maglikaw ka, tumatama sugata mo man to siya? Amo na. Oo, galikaw kang isa. Tugid sugata mo kasi Di ba sa sila likawan mo. nga maglikaw-likaw? Wala ka sa mga expertise dila. Hindi, mayara ko siya nga ang makaalubog nga limno na, malikawan mo. Kung di ka naglikaw, tumunto siya. Hindi ba, Joms? Amo na. Kung di ka malikaw, tumunto siya. Alang-alang mo na siya, hindi magspakon. Hindi na siya amuya. Pero dapat likawan ko na Aksyon Boy. Pero kung hindi mo maging siya malikawan, like what you said, Actually, ganyan alcoholic drinks and usually sa ato, hindi sa mga Pinoy. Kapatulog, di ba? Oo. Pero dapat, kung hindi mo maging malikawan, drink moderately lang. Para pagkabuwas aga, mapuslan ka pa. Wala hangover, wala sa sakit sa ulo. Correct. Pero tuod ako na Aksyon Boy, kung hangover ka, like kung hubog ka, pagkaaga, padalundunan mo, sangga Papas ka no? sangka zero, gidi ako no. Papas ka no? Pamunlaw. Oo, tuod ako no, haw. Buta kay way mo. Ano nga habon sa gabi, haw? Amo nang ila pa pamunlaw ka ko no para madula ko nung imo nga. Abi na, may sakit ulo mo kay tungod inom ka gabi. Pasan mo kuno isa pagid ka botilya, mako dili ko magpati ha. Pamunlaw mo ano man ipamunlaw. Hindi mo naman eh. Ay, pamunlaw mo eh. Pamunlaw. Abi ko amo na siya. Gali kay wala ko na yaga experience kay wala ko ya hangover mo. Wow! Because you drink? Tuyo lang ko drink moderately. Hindi kabalo ka alin sa una ginamba ko, drinking is an art. It is an art. Dapat you should know how to drink. Nga hindi mga boy maoy kung nagapati Kung iway ko buot silingon na way mo ma-embrace ang art of drinking. Mo na. Abi ko pwede siya nga the result after drinking is an art. Kaya syempre, after drinking, hubog ka, kabalo ka na magsaot, kabalo ka na magkanta. Kabalo ka na magkanta, kabalo ka na mag-English. Kabalo ka na magpanghatag sa kwarta. Kabalo ka na mag-English. Oo na, di ba? Aperte ang mga makainom, mapaiglison mo. Makainom na. Ginawa mga binalo nila. You know, linabo. You see, basta English. Siya. Go. Ang last Aksyon Boy, likawan nga mag-inom sang kape, energy drinks, kag soft drinks. Though since then pa lang man Aksyon Boy. Basta kape. Pero may ara, tawo, yung akong immune na sa lawas. May ara ka tawo, hindi ka tulog, hindi ka inom kape. Correct, oo. May ara naman niya, kung mag-inom sang kape, makabulig sila, especially sa mga gatuon, Aksyon Boy. Inom kape, kakonsume kape, para makabulig all throughout the night, hindi sila katulog. So, amo na siya. Pero amo kanina kayo daw ka, anong kape, daw ka energizer? May caffeine siya mo, 4 times nga damo ang caffeine kuno ikumpara sa kape kuno yung mga energy drinks. Mas ano pa gid. Ang isa ka lata sang energy drink kuno Aksyon Boy, lata gid. Hindi pwede ang amulan na balaguro. Amulan na ba siya? 80 milligrams sang caffeine ako no. So grabe gid energy mo. Energy drink. Grabe perting energy mo. True. Okay? Sige, happy birthday anay gali kay Mayor Maymay Nicor, mangilimutan sang banwa sang La Castellana. Mayor, happy birthday. Karon nga adlaw, no? May you have ganina? More birthdays to come. May have more blessings to come. Correct. More strength to face the challenges ahead. True. Kay Tedo, sa sini mga trying times. Trying times, kinanlan, Aksyon Boy. Kagay Judge Evelyn Delgado Arsenio, halin kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Happy birthday. Yes. Aksyon Boy, good morning lang gali kay Tita Sonia Gerhin. Nagapamati. Iko na kalipat ko siya mag-create. Kag Tita Susan Delgado and Kaloy Delgado. Good morning. Sige. Antonieta Yapang Aga, Remia Garcia, good morning. Sige. Sa iba natin nga Facebook followers. Hindi naman isa-isa na sumong because of time constraints. True. English na kainom na. Nakainom ka ay. Or hangover. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Hopon.
Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,